Mga kapuso, Anay preso bangod sa illegal nga droga, liwat nagkit-kit reyes matapos madakpan sa bypass operation. Suspek nagalegar nga ginkastigo sa mga operatiba nga nagdakop sa iya. Si John Sala nakatuto. May mga bakiras kag nagapalanakit ang lawas ang 48 anyos nga si Joel Perosya matapos ginalegar sini nga ginkastigo siya sa mga operatiba sa Arevalo Police Station nga nagdakop sa iya sa bypass operation sa Barangay Sook, Arevalo kaina sang aga. Ginaalegar sini nga kagabi pa ini gindakop apang kaina lang sang aga gin-inventory ang droga nga suno pa sa iya, planted lang. Hindi na ako sir. Hindi na ako sir. Mapatay pa ko di sir. Kilatan man din sa buong tagiyana. Kastigo po nila eh. Hindi mo pilas po. Sakit ako ngayon dito. Suno sa kapulisan nakuha kay Joel ang 35 gramos ang suspected shabu nagabalor sang 238,000 pesos. Sa piyak sa mga aligasyon sini, nagapanidugan ng Arevalo Police nga lehitimo ang ila operasyon. Duwa kano kasi managin paidalom sa surveillance si Joel antes gin-operate kay nasang aga. Medyo madanlog na kag kapila naman ma-attempt sang iban nga police station kag diri kagabi. Kay na lang sang aga nga tigayon ang aton nga pagbaklanay. Siya inaaligasyon, may right man sa kung anong hambal ang iya nga bahin. So ang amo no, legal kag legit ni nga aton nga operasyon. Magapangtubang sa kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang sospetsado. Upo kay Hans T. John Sala. 1 Western Visayas.